Madamo nga mga deboto nagdagsa sa Parish of the Immaculate Conception sa Banwasang Oton bilang kabahin sang selebrasyon sang kapiestahan ni Immaculada Concepcion. Inyang itutukan ni John Sala. Temprano pa lang kainas ang agad dagsa ng mga deboto sa Parish of the Immaculate Conception sa Banwasang Oton agud magtambong sa misa kadungan sa kapiestahan sang Immaculada Concepcion. Ang Immaculada Concepcion na ginakabig patron sa Pilipinas kag ang kapiestahan sini ang isa sa mga holy day of obligation sa mga Katoliko. Ini isa ka dogma sang simbahan nga Katolika nga aton ginapatihan nga si Maria ginpanamkon nga wala mahilabti sa tong sala nga panublion, no, ang original sin, no. Amo na nga ginasaulog naton ini kay isa ini ka dako gid nga piyesta, no, sa Santa Iglesia kay tungod nga si Maria Immaculada Concepcion ginhanda o ginaman siya sang mahal nga Dios agud nga pagadalon niya, no, ang ginpangako nga manluluwas. Isa sa mga nagtambong sa misa ang tinuig na nga deboto sa Birheng Maria nga si Manang Agnes. Ginpangamuyo kuno sinisadto nga mag-ayong iya iloy nga 90 anyos antes ang iya kaadlawan. Nag-ayo siya tapos after 5 years pa siya na patay. So dako ni siya nga point sa kabuhi ko nga ang mahal nga Birhen sa Oton milagrusa. So kinahanglan ang mga tao magbalik na sa iya kay ang kalibutan subong nakita man naton. Tama, kita bala nga kabudlay. Sa kasaysayan ang simbahan sa Banwasang Oton ang pinakauna nga parokya sa pungsod nga ginpatukod sa ngalan sang Birheng Maria Immaculada Concepcion. Sa karon nga madamo sa pagpanghangkat nga ginaatubang ang tagsa-tagsa, mensahe sang selebrasyon sang Immaculada Concepcion among pagpakabakod kag pagpahugot pa sang debosyon. Paagi sa iya iluynon nga pagtatap kabay nga pamatian kag unungan kita sang iyang presensya, no? Kag apisar sa tanan nga mga nagakalahatabo sa sining kabuhi, sa sining kalibutan, hindi kita magkalipat nga mayara kita iluy sa langit nga nagatuytoy ka nagaupod sa aton. Subong adlaw gina sa ulugman ang kapiestahan sang Immaculada Concepcion pinaagi sa mga misa sa Banwasang Kalinog, Iloilo, subong man sa Tanza Parish Church sa Tanza Bonifacio City proper. Upood kay Hans Disciato, John Sala. 1 Western Visayas.